Mga individual nga miyembro sa indigenous people nga may panapton, nga may logo sa Philippine National Police kag ginaangkon ang lupa nga ginatindugan sa Pasay City Hall, arestado. Arestado ang 17 tanan ka miyembro sang indigenous people o kanay peace pangod sa pag-angkon sang lupa nga ginatindugan sang Pasay City Hall. Kagang ilang nga panapton, may logo sang Philippine National Police. Inang nagluntad agas sang Lunes nga adlaw Nobyembre 25, sunod kay Police Lieutenant Benzo Clarete, ang hepe sang Pasay City Police Station, nga sakay sa pick-up nga salakyan ng grupo sang nagpadulong sa City Hall, agurang kunon ang 50 hektarya nga lupa. Dala sang grupo ang tarpaulin, nga nagatugda nga ang lupa ang ginapanagyahan ni Dato Basan Panizales. Samtang may ginpakita nga papel ang grupo, nga ginamando ni Dato Manghuhumay, pero wala inis ang basihan. Na-recover sa grupo ang break-type pistol, 2 ka caliber 9mm pistol, mga balas ang .45 caliber pistol, kag balas ang 12-gauge shotgun, kag mga kutsilyo na kipda ang posas kag radyo. Ang grupo gikan pa sa Banwa sa Maasin, Dueñas, sa probinsya sa Guimaras, kag sa iban pang Banwa kag sa nasambit man nga syudad. Basi pa dari, miyembro sila sa National Cultural Minorities, pero sa pagpangosisa sa pulis, hindi accredited sa natungdan nga opisina sang gobyerno ang grupo. Ang mga grupo ang nagapangatubang sang kaso, kaangay sang illegal possession of firearms, o kung Republic Act 10591, disobedience to a person in authority o kung Article 151 sang Revised Penal Code o kung RPC, illegal use of uniform o kung Article 179 sang RPC, alarms in scandal, direct assault o kung ang Article 148 sa idalom sang RPC, occupation of real property or usurpation sa idalom sang Article 312 RPC, kag illegal assembly o kung ang Article 146 sa idalom sang RPC. Napunta na ito ng mga taong nag-install ng tarpaulin, ang pariduwa ka tarpaulin na nag-project na ang 50 hectares including ang lupa na kung sabihin ang Pasay City Hall na nagatindog is owned or belonging to certain Salazar Panizales. Duga pa sa Boris mga ka-K5 nga mismo si Mayor Attorney Stephen Palmares ang Pasay City Mayor ang complainant sa sining mga arestado kay sa karon yara na sila sa kustodiya sa kapulisan kay natala na nga pasakaan sang mga kaso. Balita nagikan sa siyudad sang Pasay. Ini naman si ka-K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.